Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Mayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Martes mga kaaksyon, no? Martes, Merkulis na ta, December 1, umpisa na sa bulan sang Pasko, no? Disembre ng dating kamay untang maumpawan na kita, pero may mga pila pa ka mga baryan ka nagapamahog ay na ano maning klase sang sitwasyon ning tapos-tapuson ta na lang ni Hoa. Pero hindi gid magsalig sa mga kaaksyon ta, dapat sundon ta lang ang mga health protocols nga ginapatigayon. Ginapabot man nga magkapagwa naman sang status ang syudad sang Bacolod kag Negros Occidental sining bulan sang Disyembre. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kamusta nga to sining mga kaaksyon sa sining udto? Welcome diri sa inyo sining palatuntunan kag tubtob sa malabutan sa atong sining pag-broadcast. Sa kinanda na ko ang inyo sining kaaksyon sa kanginan, Aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pangalagad mga kaaksyon sa Kapitolyo Provincial mangin kaupod ta si Aksyon na Marlon Hinovia. Ini may kangtanan sa swab test result sa apat ka mga nag-abot sa probinsya halin sa South Africa ho mabalaan subong adlaw
Negros Occidental wala nalutsan suno kay Gob Lacson. Pito pa ka mga personahalin sa South Africa mag-abot sa Negros Occidental. Kag kalakip man mambukal gindeklara nga wildlife sanctuary. Subong adlaw, fully vaccinated, may libre nga entrance fee. Nga magsulod ka sa mambukal, may bayad na da subong. Do nagligad, wala man na bayad niya. Kundi mag-rent ka na cottage or maggamit sa facilities nila, magbayad. Pero subong may entrance fee na. May entrance fee na dagyapon. Kay way pa ko da kakadto mo. Sige Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita, gabalita ni Aksyon Dale Salazar. Bacolod Emergency Operations Center o kung EOC magasapol sa mga event organizer pagkatapos sang National Vaccination Drive. Sa BCPO naman nga balita, gabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, kaso ginapreparar sang Bacolod City Police Office Drug Enforcement Unit batok sa duha ka mga high-value individual nga nakuhaan kagabi sang kapin 800,000 pesos nga balor ho sang shabu. Samtang sa Nukpo naman nga balita, gabalita ni Aksyon Alvin Graba, bakunahan bayanihan sa probinsya nagapabilin nga nangin matawhay. Samtang sa special assignment, si gabalita ni Aksyon Artay Hupon pagproseso sang 10 years driver's license validity sa LTO ginumpisa na sa bilog nga riyon sa subong adlaw. Samtang sa balita naman sa patrol, igabalita ni Aksyon Alvin Graba bagong alyansang magkabayan o kung magkabayan kag narabla ining NHA naghahanda para sa ika-72 anyos nga komemorasyon o kung pagdumdum sang International Human Rights Day. Kagabayan Negros kagiban pa nga mga militante nga hubo nagapanawagan nga abolish ang NTF-ELCAC kag i-rechannel ang budget sa ikayong lawas. Samtang sa atos rin nagpangunaman nga balita sa syudad sang Cadiz, siga balita ni Aksyon Roger Gultib. Pagpangimon ang rason kung nga ginsunog sang libin partner ang tricycle ho nga nagparking sigad sang dalan sa syudad sang Escalante. Samtang sa balita naman kay Aksyon na Arlo Ticar sa ikatatlong distrito PNP kag third ID sang Philippine Army padayon nga nagaserbisyo sa katapusan nga adlaw sang bayanihan bakunahan. Samtang sa balita nasyonal, mga kaaksyon, tropical storm niyato posible magsulod kuno sa Pilipinas sa sining nga udto kon sa gabi. Pag-asa advisory ina mga kaaksyon. Kag further policy ginapatuman batok sa Omicron variant. Kag IBP kag Lentiho nagkahanda na sa 2022 elections. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga detalye sa aton sirigin pang headlines, mabatian sa diniginamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, sa mga kaksunta, i-like lang kag i-share ang aton siring nga Facebook page. Kay tirahon ta na dugay-dugaya.
I-like lang kag i-share ang ato sining programa by Aksyon Radyo Bacolod, Aksyon Balita, Banat, Bulig, no? Sige, kay pangtirahon tala dugay-dugay mga mensahe ninyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Samtang dire kita na sa aton sining resultabla sang Small Town Lottery sa unang draw mga kaaksyon, yari na sa sining adlaw sang Miyerkules, December 1, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 33, 34, liwat 33 and 34. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ang ini nga balita ginudulong sa kaagad. Pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pabudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat. Ayos. Sige, mabasa tanay sa aton sining mga kaaksyon nga naga-monitor sa sining udto, no? May lang pagpamati kay na sinuro kay Gian Resisio. Salamat gid and Raxo Orteliano Atorid Jarota, but ano ni kigin pang suli-suli yan, no? Salamat gid Raxo. Gadli Badle, may lang pagpamati. And Jerry M. Lindayaw, Tomas Bronyola, Samara Jane Bayer, digtasin maniguro ay ni Satgi kundo, but ano ni Satgid. Ay, kabudlay. Samara Jane Bayer Digtasin, no? Liberty Binitin Obaldo, Helen Wesna, and Martina Liling, Bibig Gregorio Yolo, Anali Ilizalde, Olmiha Mered, Manjo Arnijo, Mayla Pilor Primavera, Josephine Celeste Taicol, and Cantong Elvera Hilogo, Rochelle Evangelista. May lang pagpamati. Likewise sa kay Baryoga Ray and dali lang ha, kailan taon ta diyo kung sino pag inading waita mabasahan, no? Emily Abdon, may lang pag-monitor, no? Kay Ross Flaque, gapa shout out lang sa Team Bamos sang Isabela, no? Kay Kairos Flaque, no? Salamat gid kay Ross, ha? And okay. Sa Senda Cabaldon, sakop sang Ibi Magalon, si Raxo. Ayos, thank you so much Raxo, no? Niel Mugar, may lang pagpamati sa taga Barangay Libas, Isabela. Tomas Brunyola, salamat gid sir. Manjo Arnijo, gatamyaw lang kay Ronald Antulo sang Cap Building, no? Ronald Antulo sang Cap Building. Mayla Pilor Primavera, salamat gid Mayla.
And Bibi Gregorio Yolo, no? Pamati sa poblasyon DSB. Anali Ilizalde. Salamat gid Anali. Ayos. Kailen Cantong. Watch siya sa Los Angeles, California. Salamat gid Len. Elvira Hilugo. Salamat gid, no? And sa kay Ross Flaque, salamat gid. Gian Resisyo, salamat gid. Gian, no? Josephine Celeste Taiko, salamat gid. No? Thank you gid. Gadli-badli ang mga eksperto nga nagahimo sang COVID vaccine, sir, na vaccine manda sila ayhan. Ati tapos na sila. Ayos, sige. Dali gid lang mga kaaksyon na standbyan ay matagtapila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa dili gid lamang madugay. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Aksyon Rex Cantong, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik na diri sa ato sining pangalagad Aksyon Radyo Philippine Standard Time las 12:19 aton oras mga kaaksyon. Sige dalig lang sa kay Aksyon Alvin Graba sa balita sa patrol. Ini may kang tanan sa Life Extension Coffee Mix anay kita na. Ang Life Extension Coffee Mix Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Karon lang dugay-dugay may winner kita dre sa aton sining sa pamaskwa sang ERB. Karon lang dugay-dugay Madam Iho, karon lang dugay-dugay basi inyo pangalan ang magabutan di karon ti yawat pa man ang 500 pesos nga nagatagingting para gid sa inyo mga kaaksyon amon sa kanginan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Katuan tanay balita ni Aksyon na Alvin Graba sa patrol bagong alyansang makabayan kag Nara Negros naghahanda para sa ikaba 72 anyos nga komemorasyon sang International Human Rights Day kag Bayan Negros kag iban pa nga mga militanteng hubon nagapanawagan nga bulis ang NTFL kag i-rechannel ang budget sa ikayong lawas. Garing kaudan sa report ni Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Aksyon Alvin. Aksyon na rekta naghahanda na ang mga kasimbahanan sa idaluman ng Iglesia Filipina Independiente diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa natala na bala aksyon na rex nga rally protesta sa bagong alyansang makabayan upod ang Northern Negros Human Rights Advocates sa kagaiban pa nga mga militante nga hubon sa maabot nga Disyembre 10 para ini action rex sa ika-72 nga komemorasyon sa International Human Rights Day. Now, kagina action rex sa pahayag man sa pila ka mga leader sa militante nga hubon nga desidido na ang ila sining hanay nga magpatigayon sining rally protesta nga of course pag-aufdan man action rex sa IFI. In fact, sunod diri kay Bishop Virgilio Amihan sang Iglesia Filipina Independiente kaangay sa Bayan Negros kag iban pa nga militante nga hubon panawagan man action rex sang simbahan nga i-abolish na ining National Task Force LCAC sa Baylo i-channel na lang ini ihimuan na lang idugang budget abi para sa ikaayong lawas in relation sa sabat sa gobyerno nasyonal sa sining pandemya nga ginaatubang sa karon. Now, panawagan man, of course, ni Bishop Amihan Accionarex, iimbestigaran man. Bishop mga, ano to? Bishop Amihan Accionarex. Ano first name ni Amihan eh? Virgilio Amihan. Okay. Si Bishop, sunod rin kay Bishop Virgilio Amihan Accionarex, dapat imbestigaran man kag i-prosecute na ining mga nagpapamatay bala sa mga miyembro sang human rights advocates na nagkalabiktima man sining extrajudicial killing. In fact, sunod sa iya diri sa Negros and iban pa nga lugar sa isla sang Negros, may 72 o rather 76 na ka mga persona ang nagkalabiktima sining summary hearing action na summary killings rather sa bahin man sa sining nagkalamatay sa isla Aksyon na Rex. Riman pamatian ta Aksyon na Rex ang pahayag ni Bishop Virgilio Amihan. So, ang kailangan sa simbahan, kumano man lahat sa simbahan, sa tagakilala na may Diyos, dapat makukunin sila sa pagpesipar sa tawhanan na sinanasano. Dahil sa International Human Rights Day on December 13 is the great window para nakakita sa simbahan ang pagkilala sa ating ginatawag natin na human rights. So narat sa papahinggit lamang isang pahayag ni Bishop Virgilio Amihan sa diin pila ka man sa mga miyembro sa ilang simbahan ang mag-upod during sa natalana nga rally protesta. Aksyon na Rex ang sitwasyon diri sa area man sa mga ikatatlo ka adlaw sa Balilas Day Subong. Oh, yes sir. Actually, ari kita diri sa area sang Barangay Estefania Action Rex. Barangay Estefania din ang venue nila na? Sa likod sa Barangay Hall, sa may Chindampi. Ari diri Action Rex. Galing kay medyo damo man, medyo malaba-laba jutay ang pila
pakadto sa barangay gym nila mismo. Din ari man ang presensya sa mga kapulisan kag iba naton yung mga kauturan. Kalabanan diri Aksyon Rex mga jóvenes sa tiningat tinon nga nakita naton nga nagapila man Aksyon Rex. No, although ari mga kapulisan para mapatuman man ining standard health protocol. So para muli ang report halin sa patrol, Aksyon Alvin Graba. Mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas, labutan ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Aksyon na Alvin Graba. Balita gikan sa patrol. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:26 sa aton oras. Kadtuantang balita ni Aksyon na Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa Bacolod EOC magasapol sa mga event organizers pagkatapos ang National Vaccination Drive. Garing countdown sa report ni Aksyon na Dale Salazar. Aksyon Dale. Aksyon Rex, sa subong adlaw magatakop ang National COVID-19 Vaccination Days. After sini, balik naman sa mga virtual meetings ang mga opisyal, ka-executive directors sang Bacolod Emergency Operations Center. Kagang target rin niya Aksyon Rex nga sa pulon, amoy ng mga event organizer diri sa may Bacolod City. Kasunod ka subong holiday season, bulan sa Desyembre, ginapaabot nga wala to ang mga aktibidad. Dapat igayunan Aksyon Rex sa tubtob Enero 2022. So according to Dr. Chris Sorongon, Deputy for Medical sa Bacolod EOC, since subong adlaw, sakot-sakop pa sila sa COVID-19 National Vaccination Day sa Aksyon Rex. Possibly buwas nga adlaw Thursday or sa Bernes nga adlaw sila mag-meet sining mga event organizer Aksyon Rex. Ginpahayag ni Sorongon nga kung mahimo pala ang Aksyon Rex, luyag nila nga i-emphasize na kung pwede palang malimitahan bala ang mga bisita sa mga social gatherings kang isang kasal, kang isang bunyag, nga kung pwede ang mga bisita, mga fully vaccinated lamang kung mahimo. Pero kung hindi kit man malikawan na dapat ang venue, suno kay Sorongon, kung may mga unvaccinated na mga individual, mas mayo nga al fresco o kung outdoor o kung open Aksyon Rex ang venue para at least malikawan, possibly layo-layo ang COVID-19 transmission nga ginatawag. Ginapahayag man diri sang Dr. Aksyon Rex nga nagalawom sila nga magtayuyon or sige-sige ang paglubos ng COVID-19 cases. Ilabi na nga duwa na kada Aksyon Rex nga single digit ang new cases sa Bacolod City, una 7 kahapon, and then ang pinaka-lowest so far is 2 new cases the other day Aksyon Rex. Aring tingog di Dr. Chris Sorongon. Yes, actually our Executive Director, Ma'am Emma, have already mentioned na we are scheduling a meeting with the different event organizers, especially for the month of December and January. So, gina-schedule na muna siya. Hopefully this Thursday or Friday, like isubunin nga inadlaw, until tomorrow, sa akong kita katama sa ating bayanihan Bakulaan. So, hopefully kung magtalatawhay na kita by Thursday, mag-meet na natin or by virtual meeting natin yung mga miyembro, no, or mga members natin yung mga event organizers na sa syudad sa Bacolod. Nato na emphasize sa iya, ginanya pa sila nga they will be the one to guard their own guns, no? Na mag-irresponsible sila, kag may sige ang pag-remind sa mga pumuluyo na nag-attend sa mga events na to observe ang minimum protocol card. I-apilagin nato na ilimit lang yung mga bisita, especially sa mga events like weddings, baptism, birthdays, sa mga fully vaccinated lang. Kita mawala na bakunahan, kung pwede, hindi na sila pagpatinon or kung patinon ng sila, mayala sila special arrangement na daw ang first part lang ilang venue. Aksyon Rex, subong nga aga, nagwa man ang Executive Order number 59 ni Mayor Bing Lunadia nga nagapalawig sa Alert Level 2 status sa Bacolod City. So, subong na siya mag-take effect December 1. Kag magalawig to December 15, 2021. So, for Aksyon Rex, wala sa mga changes or pagbago sa mga policy. Diri sa may Bacolod City, wala sa mga additional or giniban nga mga restriction. Kag same sa gihapon, kung ano ang mga ginapatuman sa November 15 onwards,
sige sa Production Rex since subong intensified kagihapon ang COVID-19 vaccination diri sa may syudad sang Bacolod. Update kabalita gikan sa Bacolod City Hall. Aksyon Dale Salazar, mga ka-aksyon sa di kaming gabayan sa Pinas Club buton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Action Art Tayupon. Standby. Life Extension Super Fiber. Anay kita. Aksyon Radio. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs ng programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sang mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pagtuantang balita ni Aksyon Art Tayupon sa special assignments pagproseso sang 10 years driver's license validity sa LTO ginumpisahan na sa bilog nga riyon sa subong nga adlaw. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Art Tayupon. Aksyon Art. Nag-umpisa na sa karon ni adlaw ang pagbaton sang LTO sa bilog nga Region 6 ang luyag magparinyo kung mag-process ang 10 years driver's license validity matapos nga muning set nga schedule sang LTO Regional Office 6 sulod diri kay Attorney Alan Sacramento. Namo karon ang nagasalbing spokesperson sang LTO Office Region 6 nga ang ginapaabot nila tin mga more or less mga 50 to 100 lamang ka mga kliyente sa kada opisina ang ila sila mag-accommodar magud sa padayon nga pagpatuman sang mga protocol or health protocol, especially in social distancing. Sunod din kay Attorney Sacramento, ang importante lang kung mag-process ka mo subong adlaw, dapat nga online mapatigayon ka mo sa transaksyon kag mapaschedule gilayon kung saan o kung magkakadto dira kay mabudlay kung ilang mga nagagolpyada lang desisyon na magkadto sa office kay limitado lang ang kliyente nga ilang mabaton. Liwat naman ang gina-remind ni Sacramento ang tanan na naluyag magproseso sa driver's license nga prior sa inyo pagkadto dira, make sure na may bit-bit ka mo na driver's education o comprehensive driver's education certificate no kag gina-issue kung gusto ninyo sa online may ina sang ginaganda kang LTO and then may certification na gina-issue. Pero kung wala gid kadto ka mo sa mga gin-authorize nga mga driving institute nga mo na siya ang magahatag or private nga mga korporasyon nga ginhatagan authorization sa LTO nga mo na magakandak sa inyong seminar kag magahatag man sa certification. Ang importante diri nga tandaan tagid sa pag-process rin kinahanglan sa sunod sa 5 ka tuig wala ka sa nag-commit na violation kay kung may ara bisan isa ara ka lang pwede o dira ka lang sa 5 years validity pwede makaproseso. Ari si Attorney Alan Sacramento. We are now processing the application for renewal for a 10-year validity for those who have no violations for the past 5 years. But for those who have a violation, any violation, will be entitled only to a 5-year validity. Yun yung natin, proseso natin. But for the information of everyone,
before magkadto sa LTO, no, you should have the certificate of compliance sa atong comprehensive driver's education plus the usual requirement of the medical certificate for the processing of your renewal. For the whole Region 6, available lang, they are processing the 10-year validity. No? Wala naman po pagbabago, no? Except ng usual renewal po kasi natin before is that a medical certificate lang. Considering the implementation of R 18930 and its implementing rules together with the memorandum circulars issued by LTO. Personal sa Rex ang palayag ni Atty. Sacramento, hindi pa siya makatagkaroon sa karamoon sa expect nila na pwede mag-cater sa LTO na luyag magproseso sa ila driver's license. Ang ka-aksyon nyo, aksyon at hipon mag-aksyon din ka man sa Pinas. Laputin ka sa lamang balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita na sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat, Aksyon Artay Hopon. Balita gikan sa special assignments mga kaaksyon, no? Sa mga palamangkutanon, bala nga pwede maghubi na may edad-edad na, pwede gid mga kaaksyon. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs ng programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang atong nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risk. Nasa tamang serbisyo. Atuan tanang balita gikan sa Kapitolyo Provincial si Aksyon na Marlon Hinovia on standby. Nagbukas na gali ang mambukal subong adlaw timayo man, no? At least nga bisan paano makapamasyar na ang halos kalabanan nga mga kaaksyon ta hindi man silinggid nga full operation sa hagan-hagan lang anay tubtub nga Desisyon 2022 Occidental halin sa South Africa, mabalaan subong adlaw, Negros Occidental, wala nalutsan, suno kay Goblakson, kag pito pa ka mga persona halin sa South Africa, magabot sa Negros Occidental. Yaring kaundan sa report ni Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Aksyon Mar. Aksyon Rex, padastan tala ng balita halin sa Mambokal. Ang tawag sa Mambokal sa mga Aksyon Rex, Mambokal Resort Wildlife Sanctuary. Naglain na hindi na resort? Resort man Awa. Pero mayara sa dugang ng resort Wildlife Sanctuary na mga kabugda? Oo, kita ko di kabog kaya dito ko dako. Galing kay hindi galing Why bigote? Why bigote nga kabog? May hara Hindi dako tiyan? Hindi. Okay. Sige Padas nan tala no unahon ko danay. Kundi ang issue blas espasto. Nga singke sa tunga sang lokal nga pangaluhan sa Bacolod kag gobyerno provincial na amatampat na gabenta resolbar.
sa mga Aksyon Rex daw bayara sa panibag-o naman noong issue angot sa sining pag-abot diri sang pila ka mga persona halin sa pungsod South Africa. Ang South Africa Aksyon Rex di amo ning tutok sang balita sa bungkon Omicron COVID-19 variant ang paghahambalan. Ang South Africa nagligad nga mga sinimana ara pa lang sa ginatawag green list countries. Busilingon ti ang mga gina-implementar nga pagsulundan sa mga tao halin sa South Africa pagkadto sa iban nga nason hindi tanto kahugot balang Rex o istrikto ang protocol. Pero sang ulihi ginlakip na ining South Africa sa red list countries amo na nga ginhugtan Aksyon Rex plus sa buong adlaw ti may palayag man si Health Secretary Francisco Duque, siya mismo nagsiling na hindi na mapunggan masulod ganing Omicron variant dari sa pungsod sang Pilipinas. Ang balita dari sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Ang una Aksyon Rex nga balita is may ara sang nakasulod daring ang unang report is tatlo ganimo. Kining tatlo lunsay ini mga consultant sa isa ka power firm. Ang tatlo ni ang duha siguro nakabase sa Lacarlota, isa sa Manapla. Hindi ko lang ma-confirm kung duha sa Manapla, isa sa Lacarlota. Mga dumuluong ini, nabot sa likod mga foreigner. Now, ang balita Aksyon Rex nga ini silang di man pwede makadiritso dari sa Negros or Bacolod halin sa South Africa kung maagigid sila dito sa may Metro Manila. Suro kay Provincial Administrator Attorney Diaz, nagpaidalo mini sila sa facility quarantine. Subong naka-isolate ini sila sa ila sa rin-tahan nga balay. Kay why ni sila ginbaton sa hotel dire sa may syudad sa Bacolod. Kung taning ila sa nga company, luyag nga selohon sila sa hotel dire sa may syudad sa Bacolod. O galing kay hindi sila pagbatonon Aksyon Rex ina base man sa mensahe nga ginpalabot sa kay Attorney Diaz. Pagabot dito sa may Metro Manila, ang una gali Aksyon Rex nga nag-asikaso sa sining mga travelers nga halin sa abroad sulod diri sa Pilipinas among Bureau of Quarantine. Amo ni sila naghahatag sang pass o kon certificate of quarantine para nga mapresent nila kag makabiya sila magkapadulong sa ila sa nga lugar nga kaduan. Ang address na butang nila Aksyon Rex, ang origin nila is Makati. Nagagi sila dito sa may bahin sang Metro Manila. Nag-abot ining duha Aksyon Rex o ang tatlo hambal ni Diaz nag-abot November 25. No, ini tatlo ka mga consultant nag-abot November 25. Di hambal ni Diaz why pa ni banning no nga gini-implementar Aksyon Rex kay ang banning November 26 sang hapon. Magluwas ni tatlo ka mga consultant, may isa pa kay Aksyon Rex nga nag-abot dari halin sa South Africa. Ginakabi gini nga returning overseas Filipino. Nagabot naman niya November 26 sang aga. No? Ti hambal ni Diaz hindi gihapon cover sang banning nga ginatuwag kay gini-implementar ang banning ang travel ban November 26 sang hapon. Aksyon Rex, no? Ing isa ni taga Banwa sang Pontevedra ni pero hambal ni Diaz ang gingamit nga address amo ang syudad sang Bacolod. Di ang pamangkot dari Aksyon Rex kay mati nakalabot man sa talupangod ni Gov Lacson kag ni Diaz nga kuno ang Negros Occidental na lutsan sang traveler halin sa pungsod sang South Korea. Ang panindugan sang gobernador hambalya waay na lutsan ang probinsya tangod una best Aksyon Rex ining traveler ni nga taga Banwa sa Pontevedra nagamit sang address sang syudad sang Bacolod kag wala
nag-aagi sa ginatawag nga espas nga pag-process action Rex. In short, ambal ni Lacson daw ay mas screen, no? Kag nangin mahapos Lacson Rex, way nag-agi sa espas, no? Sa lipot nga Sugilanon. Aring panidugan ni Governor Bong Lacson angot sa sering kuno nalutsan ang Negros Occidental sang tawo ngalin sa South Korea. No, we were not naluksan. You must remember they came from South Africa. They have to enter Manila first before us. And they were accepted by the Bureau of Quarantine because last week, green country pang South Africa. When they applied for an S-Pass for the province naman, their address is already Makati. Okay? But then again, when they applied, that was again last week, South Africa was still green country. It was only over the weekend, Saturday, that we became concerned. Precisely, these consultants, the three of them, the three consultants of biopower, informed us that their consultants came from South Africa, but they are being quarantined right now and will be tested supposed to be today. Okay, but there was a fourth individual also from South Africa that did not pass through the province, meaning to say did not ask for an S-Pass or did not pass through a S-Pass, but through a temporary pass-through. And we all know who issues that. Definitely not the province. The temporary pass-through is automatic, approval. Now, this person actually just used Bacolod, but he's really from Pontevedra. But when he went to Pontevedra, he notified naman the health unit that he came from South Africa. Okay. Again, he came in here also when it was still green light pa, or green status pa ang South Africa. No? So I just want to make that clear because what is just being talked about are the three expats, but there's actually a fourth one. So, amo nang pagklaro ni Governor Bong Lacson. South Africa ha, not South Korea. South Africa. South Africa kay dito naghalin mo kag anong plastada ni sa pito ni nga manugabot sa Negros? Ang pito Action Rex separado pagidna. Kay bala po may ang ginawiyatan subong Action Rex ni IATF Action Officer Attorney Diaz, listahan pala Action Rex sang sining pito. Wala pa dala mabutang kung bala anong nga sahi sang mga persona ni ining pito ni. Basta ang report nga lang nga halin sila sa South Africa kag manug-abot diri sa Negros Occidental, no? Manug-abot diri sa Negros Occidental. So kung isipon ta nagabot diri apat, una ang swab test result within 24 hours para mal na diyas mo ti basi mabalaan na karon sa hapon. Ining pito ni timagi man sa proseso Action Rex, laban-laban dito mauna sila sa Metro Manila, quarantine sila to kung ipaagi man sa nagakaigo nga proseso, no? Angos sa diari si Attorney Diaz. Still, no, may-ari na kita listahan sa mga individuals aside sa four who came from South Africa and who are supposedly bound for Negros Occidental. Aside from the four, may-ari na kita. I think about 7 more ang halin sa South Africa. YD. Ang apat lang gid ang nag-abot dili. So, we just hope na wala ni sila may dinadala nga virus na Omicron, and we hope that we are still safe, no? Ang resulta sang apat ang Surex tambal na Diaz mas maayong nga hulaton na lang karon sa hapon na kay base kon matingob man pagwa sang resulta kag dari ni pwedeng mabasihan kung ano ang next move sa ato sa dinga provincial government. Sa ilawan ko ay ang lighter side sa ato sa dinga balita. Istoryahan ta naman Action Rex ang mga bagong pagkasulundan kag bagong nagway sang Mamukal Resort and sa Wildlife Sanctuary. Sa buong adlaw, preparasyon pa man Action Rex tila
laban siguro buwas mag-aumpisa sila sa pag baton no sang mga luyag magbisita dira, pero hatagan ang Aksyon Rexa sang sang prioridad ang mga government workers sang provincial government. Pali sila ang Aksyon Rex ang pwede ka maka bisita kag makalagaw-lagaw dira sa Mambukal. Free ang entrance para sa mga fully vaccinated, no? Ang oras sa pagbaton Aksyon Rex las 9 to, no? Las 9 or las 8, no? Or las 7. Dira basta hindi maglampuwas mga alas 6 sang gabi Aksyon Rex. Way anay sa kwan, way anay sang overnight, no? Ang entrance lang free, pero kung nagamit sila sang facility sang Mambukal, may separado ina Aksyon Rex nga bayad. Ang panugyan ni Gov Lacson sa magabisita dira kung matapos na Aksyon Rex sa paghatag sang priority sa mga government workers sa provincial capital, siguro mga Sabado, Domingo, mga duwa malang kadlaw to ang pagtanyag sa ning libreng pagbisita dara sa mga provincial governmental workers or employees. Sa sunod nga semana siguro magabato na Aksyon Rex ang iban, no, nga mga individual. Limitahan lang niya ni Aksyon Rex nga isa lang kagatos kada adlaw ang pwede nga pagabatunon. Ang bag-o nga pagsulundan, di ka pwede makapanutod, hindi pwede ginatuwag bonfire. Ang video kay Aksyon Rex, hindi naman pwede. Kung magpatukar ikaw sang musika, kinalang sunod lang sang imo sa nga cottage, hindi sa sagwa. Kung sa sagwa man lang, hinay lang ay ikaw lang makabati. O pat ini sang bago nga patakaran na sang provincial government para nga ma-preserve ining mga species dara sa palibot sang Mambukal, labi na ang ining ano ka rin alagit-et, no? Kay iban pagin sa nga mga kapispisan da kay layas gali na Aksyon Rex kung makabati sila sang gahod kag kung makahaklo sila sang aso halin sa tambot so salakyan. Ining salakyan nga pagkarumili Aksyon Rex nga makasulod dito sa compound, ginapangitaan pa ni sang parking area, no? Kung diin pwede ipahamtang pero subong temporaryo anay dara anay ginapapundo sa unhan lang sang entrance sang saring Mambukal. So kung magsulod ang ato sa mga aksyon dira sa masurod nga adlaw, ang bayhon da Aksyon Rex ang may ngalan kay balang Mambukal, lain na siya. May sanctuary na nga sugpon. May sanctuary na nga sugpon. Ang duagya lain naman. Pero may nagabusawak yapon nga tubi Aksyon Rex. Ang iba tong mga cottages kinahalang pa tong atinluan, no, kamati dugay gidman mo nga way magamit. Karon lang ipabati ko lang ning tingog ni Governor Bong Lacson angot sri. Isingit ko lang Sabado may ara pagtelelipon ng mga matagas ng opisyal sang provincial government, no, sa isa ka lugar diri sa Negros Occidental. Tingob ni sa pagtelelipon, General Assembly, Christmas party, kag posibilidad sa siniman Aksyon Rex nga adlaw, base pa lang kung maka-decide ang United Negros Alliance sa Conjeneg kung sino ang ila sa suportahan nga kandidato partikular sa pagka-presidente bagod nag-timing man nga nag-withdraw na kapon, no, si Senador Bongo. Pero wala pa opisyal, ha? Ha? Way pa opisyal. Way pa sa makapirma, ha? Way pa masubmit sa Kumilik. Doon nagdugang palingin daw. Oo, iya pa lang to pabutsyag pero hindi pa official kay way pa sang sulat nga ginhanay sa Kumilik mo. Verbal lang le. Oh. Way pa. Diba within this day or within this week withdraw gid man siya. Oo. Ate ang ininggin na si tumod ko nga pagsirapo lang sunod sa sunod pa maning adlaw. Sunod pa mga adlaw. Sa isa ka syudad dari sa bay Negros Occidental. Ayos.
Report gikan sa Kapitolyo, probinsya lang Aksyon na mga Hervoya, mga Aksyon din gabahin sa Pinas, laboton ka sa amon balita ka serbisyo, sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Salamat din Aksyon Marlon Hinuia, balita gikan sa Kapitolyo, live dira sa Mambukal area sa Banwa sang Morsya, mga kaaksyon. Sige, pakarunan talang na, dugay-dugay lang ang subwinner naton, mga kaaksyon, ha? Liog ta di sir, basi kung may tsansa ta karon dugay-dugay, kay matagta na mga commercial studio, kay na bara kita, Mighty C anay, kulang balang imo sining alawas ang vitamin C, kinanglan talang mag Mighty C, alkaline base. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis ginapangtiro, ginapang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kagayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Kuning. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Kuning. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Kuning. Isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account Kuning. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang narinig. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definitely super Battle Royale. Palayo mo ba ito? Yes. Sa pakatuig. Kamo pa rin magdinapo. Subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is Ayos. May lang ang pagpamati kay Inday Blaza, Chairlins are nice, and siling ni kay Ross Plaque, dapat nga naghahatag man sila walk-in nga slot with 50 quota for those tiway pa man Testing pa lang to sa Kwaniguro sa Mambukal lang botsing gano'n ni kay Ross Plaque, no? And Jinky Dialagdon, may lang pagpamati. Jinky, humalumina. Salamat gid. Erwin Gonzalez, Mr. Milili Oligo, and si Oscar Jarota. Galiin siya. Okay. Salamat gid, Oscar Jarota. No? Ayos
And sa kaya na sinuro, ara naman siya. Si Georgia Gargaseran, may lang pagpamati Georgia, Pelton Lipora from Pasay City, at iya Kim Eriman, salamat gid, no? Thank you gid. Ayos. Sige. Okay na ibanda. Sige. Thank you gid. Karon naman ang iba na mahinang kalaban, dali gid lang mga kaaksyon. Matagtanay pila ka mga commercial break, manambalik kita sa dili gid lamang madugay. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring naligo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo pa ba ito? Yes. Sa pakatuig. Kamo pa rin magdinapo. Subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagawin. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022 sa Aksyon Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring naligo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo pa ba ito? Yes. Sa pakatuig. Kamo pa rin magdinapo. Subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagawin. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022 sa Aksyon Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring naligo. Wala nang dilaw,
wala ng pula, wala ng orange o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo mo ba ito? Sus, sa pakatuig. Kamo pa rin magdinapo, subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Kaya ginhawatang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagawin. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan ang resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022 sa Aksyon Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo mo ba ito? Sus, sa pakatuig. Kamo pa rin magdinapo, subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Kaya ginhawatang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagawin. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan ang resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022 sa Aksyon. Hi! This is Waki Kiray. Rest back sa COVID? Naku po, magpabakuna na para sigurado ka! Ha? Hi! This is Waki Kiray. Bakunado na ako. Ikaw, ya? San o ka pa magpabakuna na para bansik ka? Ganang. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig
padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radyo Bacolod, 52 ka tuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naruyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Anggayo, si Johnny Bere, si JJ Ducampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. This is the first music station with the ciudad sa Bacolod. When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. That's why the main naman-amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Aksyon Radio Bacolod. Kag sa mag-fire to my part because the year nga nagsulod ko, nakadamog ko dito at that time. Simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nakadamog dito. So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa una ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan personal para mahibaluan kung anano ang
kaundan sang balita kung matuod kag hindi nga balita dira mahibaluan sang among nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radyo Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa atong mga health protocols. Na masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo sa mundo ng politika, balaktasan at showbiz. Lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik na diri sa atong sining pangalaga Aksyon Radyo Philippine Standard Time launa 16 ang atong oras daligid lang kay yari ng atong sining tagdaogo kung mabalan niya. Para sa atong sining pamaskwa sang ERB. Sa pamaskwa sa ARB. Tempranong nga pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanan nga tagpalamati sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ho, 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 ho. Merry Christmas! Salamat din sa Aksyon Radyo. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! Diri kita sa atong sining sa pamaskwa sang ERB. Yari sa linya naton ho. Hello, mayong hapon. Yes sir, good afternoon. Wow, good afternoon. Aksyon Rex Cantong. Mayong hapon, sir. Yes, Sino sir, gani niyong ngalan to, sir? Si Renato Escoltero, sir. Si Renato Escoltero. Pila edad mo? 55. Abi ko, 30 anyos ka pa lang eh. Oh, Kaya 55 ka na? Why ko gamon ito. Subong may opisina ako. Why ko gini. Ah, sa opisina. why ka na? Ka na sa opisina? Oo, Oh, kung sige wala lang, opisina gamon ito. Ikaw na lawing. Oh, sige ah. Taga din taga ni Sir Renato. Sumag, sir. Barangay Sumag. Anong purok mo sa Sumag to? Purok Kasanagan. Sumag. Purok Panalagan? Kasanagan. Purok Kasanagan sa Barangay Sumag. Sige, sir. Yes, sir. Ang last lang namon nga ginahambal, sir, kung tapos kami report, amo lang na ipamangkot ko sa imo kung ano, kung una ta sa balita. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Aksyon Radyo. Baw katahom Congratulations, sir. Hindi ako magpadugay pa. Congratulations, 500 pesos ang imo sining daog pa buto mo lang dagay padala lang namon sa pera padala, sir. Salamat gid, sir. Yes, sir. Thank you, Sir, gid. salamat. Oh, sige, salamat gid, sir. Sa pamaskwa sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo Number 1! Basta mga avid listeners ang Aksyon Radio ay gid problema. Pihong-piho gid, sabat na sabat. Ang simple lang, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Congratulations, Sir Renato Escoltero. Ikaw ang ato sining winner sang 500 pesos. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Katuan tanay si Aksyon Alvin Graba, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office, bakunahan bayanihan sa probinsya, nagapabilin nga matawhay mga kaaksyon, no? Plus man nining may gina-follow up man dira sa
may priso kuno nakapalagyo sa kanduniho ambot kun anong development sini plus man ining parte sa sining kuano sang nakuryente bla dira sa Kasilingan Village sa Barangay Robles sa La Castillana mga kaaksyon. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Alvin Graba sa Nokto. Aksyon Alvin. Aksyon na Rexan nagapabilin nga matawhay ining ikatatlo nga adlaw sa bayanihan sa tagsa ka mga banwa kag syudad sa probinsya sa Negros Occidental. Sa progress report sang tagsa ka mga chief of police ginpahayag ni Lieutenant Abigail Donasco nga generally peaceful action rec ining pagbantay sa mga kapulisan sa mga vaccination facility labi na sa pagpatuman sining peace and order na lakip na diri action rec ang pagpatuman man sining standard health protocol baati man sa mando sang IATF karon action na rec first and second day generally peaceful ikatatlo nga adlaw sa karon nga paghatag sang bakuna sa mga pumuluyo sulod diri kay Donasco kag nagapati man si Nokpo Provincial Director of Police Colonel Romy Palge nga madamo pa sa mga pumuluyo ang padulong sa tagsa ka mga vaccination center action Rex agud nga magpasakop man sining ginatawag nila nga national vaccination action Rex ang pahayag ni Lieutenant Donasco. When it comes to peace and order natin, no, and safety and security ng pagbakuna, we were doing fine, sir. Actually, it was generally peaceful because our people, cooperated. They know na implementers po tayo ng batas, lalo sa MPHs natin or minimum public health safety protocols na binabantayan natin. So far po, nag-cooperate naman sila at naging maayos naman po. So narek sa kabahin gid lamang ni isang pahayag ni Lieutenant Abigail Donasco. Ginpahayagin follow up ta to atong gintext mobile action rek sa baluwasang Kanduni. Actually liwat ni na aresto inisang mga kapulisan ining si Ronilo Casipong 41 anyos actually taga Barangay West Kanduni ni siya matapos nga nakapalagyo action rex November 21 tinalikdan nga si Mana Action Rex tinalikdan nga bulan alas 9:30 ang tak na kagabi pero alauna ang tak na kahapon initial liwat ang naaresto sa Barangay Kabyaan sa Banwasang Kanduni. Actually ining si Kasipong Action Rex sunod diri kay Police Captain Ronald Santillan ini siya ang liwat nga nakita sa mga pumuluyo kagin timbre abi sa mga kapulisan sa diin ini siya ang may kaso man Action Rex nga rape in relation sa 7610 and paagi man sa bulig sang pumuluyo Action Rex ini siya liwat ang nadakpan. Ari Action Rex ang pahayag initial kag simple lang nga pahayag ni Captain nubo lang gid Action Rex pahayag ni Captain Santillan. Tapos na Jula sa November 21 and 30 ang gabi. So, nilakpan siya kasi bumawa na pa hindi attendant. Nautod siya. Oh, dali lang balikan tanay si Aksyon Alvin Graba na utod ang signal ni Aksyon Alvin Graba. No? Dali gilang Aksyon Alvin kay balikan talang kada. O sige, Aksyon Alvin. Kabahin lang gid ang sang pahayag ni Police Captain Ronald Santillan Action Rex. Gina-check man naton dito sa isa pa tong kaso Action Rex base mangin available man ang kay may Zoom conference pa ginapatigayon Action Rex na. Ayos. So report nagikan sa Negros Occidental Provincial Police Office Aksyon Alvin Graba. Mga kaaksyon sa diin ka man nga bahin sang Pinas. Labuson ka sang amon balita kag serbisyo sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Alvin Graba, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ulay hununta ang balita gikan sa BCPO pod kay Aksyon Eric Magbanwa
Maki-update tanay, ining may kang tanan sa the grade man nga ginpatigayon ho, mga 800,000 pesos nga balor sang Shabu na tigayon nga makuha di sa duwa ka mga HBI nga ini, ti kaso ginapreparar na para sa sining mga suspect. Yaring countdown sa report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric! Arin na Aksyon Eric sa balita, pro way pakabot ang ginababot, no? Awabi ko ginara na. Ayo di purma. Ay ko piho na. Sige na, Basi. Do, nakayuhomang ko dayon pag sinupiho na. Gali kay ginapabot, way pa. Piho ng balita, pero ang ginababot, way pa, no? Doon nagalutaw pa sa sabaw sang tugabang. No? Ate, okay lang. Basi duga-dugara na. Ate, okay. Para sa Si likod lang kagulingan Kapchad, ta. gali kag si Kagawad, Jofred sa Pantaw, ga monitor, no? Ay, salamat, Ged. Mayong ugto na sa inyo nga pagpamati, no? Ayo di purma. Advance Merry Christmas na. Ate, okay. Advance sa Pinoyera. So, ta Desembre, nagit man, Oo. Oh, sige, Oo. Basi duga-dugay kabay pa, no? Follow-up report na duga-dugay. No? Ang paisikan ng sitwasyon, no? Boss ang tamaro, kuang guro kay do kapikitig isang oras tao. Kani, sige lahon din Aksyon Rex kay base ini dugay ini nga hapon mapasaka ng kaso pala batok sining duha ka mga persona nga nadakpan kagabi sa bypass operation. Aktually ining duha ka persona nga nadakpan ginakabig ini nga high value individual kag mga duha gyud makuno ka semana. Sila ni Police Colonel Thomas Joseph Martin ang surveillance sang Drug Enforcement Unit sang BCPO kag nadakpan ini kagabi sa Purok Kabulakan Barangay Purok Kabulakan 1 Barangay Singkang. Ining subject sa bypass operation nga si Brel Ramos, 30 anyos ang Purok Narabaybay Barangay Utso, kag ining si Anthony Morcilia, 33 anyos ang Purok Kabulakan 1 Barangay Singkang Municipality, ang nakuhaan sang kapin 816,000 pesos nga bilis sa siya nga nagabugat more or less Aksyon Rex mga 100 gramo. Tisiling ni Police Colonel Thomas si Parter, amo ni ang resulta sang pagbinurigay kag pagtutok sang CDEO sa mapaguna ni Police Lieutenant Jopen Mbogato. Yari si Marter sa interview sa Aksyon Radio. Rick, no, sa efforts ang aton nga mga personnel, especially sa DEO, nagpunga man ang ilang pagpakabuntay and we were able to arrest two suspects who are involved in the illegal trade of shabu here in Bacolod City. Makita sang more or less 120 grams, worth more or less mga 800,000 plus. So, ining duwa sir nga nadakpan, mga pilaman na kasimanang surveillance ni sir? So, for the mga 2 weeks man siguro, no, may pakityanin sila subong pa. Hopefully siguro masibakuha naman. More to come, Aksyon Eric. Ini sir, may angot pa ni sa atong una nga na-recover nyo nga 300 grams worth 2 million o kung lain man niya, Colonel? Yes, most probably may angot-angot pa ni Aksyon Eric yung legal tax operation sa mukit man mo may makuha nga isa, may makuha ka naman niya o then follow up. Mayo lang ang follow up, makuha na din sila. So, but siningon sir, ining ulihin ni may follow-up ka mo sa mga ginahimo? Yes, meron po kita Aksyon Eric, no? We will not stop. Basta may mga input ang amayo, pinalang ikinuha na dito makuha. So, ining dalag po sir nga bulyon sa sabugan na recover nyo. Si Parter, ang BCPO City Director sa interview sang Aksyon Radio. Report gikas sa Bacolod PNP. Ako naman sa Aksyon Eric Magbanwa sa mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas. Labuton ka sang amon balita kag serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat Aksyon na Eric Magbanwa sa balita gikan sa BCPO. Life Extension na Vitamin D3 ang nag-supplemento. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA.
Abi ninyo, bisan adlaw, ang mga pulis nga pang-tiro, nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow Unit, even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon na tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Katuan tanay balita gikan sa ato sining nga mga out of town. Unahon ta si Aksyon Roger Gotebo, mapaiskalante kita pagpangimon ang rason kung nga ginsunog sang libin partner ang Account alan sa syudad sang Escalante. Yaring countdown sa report ni Aksyon Roger Gotebo. Aksyon Roger. Action Rex, nilalantad sa kapulisan nga pangimon ang kabagdaran kung nga ginsunog sa isa kalibin partner ang tricycle nga ginapanagyahan mismo sa nga iyaman nga ukon na ginaupod-upod na sa iyang libin partner. Pero sa report nga natabo ang insidente sa itong kinalikan kagahon sa Lunes sa bahin sa Porokielo Habitat Home sa Barangay Hunob, Syudad sa Escalante. Natani nakaparking ang isa ka tricycle nga ginapanagyan ni Gary Gali, 45 anyos sa edad, kag residente sa Sitio Cagay 5, Barangay Langob sa Syudad sa Escalante. Sa karon ang suspect nga si Cyril Visitasyon, 48 anyos, ang residente sa Procsansay sa Barangay Balita, ang at large. Girespondiran ini sa mga katapos ng kapulisan kay sinupasa kay Police Lieutenant General Hiljan Diste. Abisar nga ini nga kaso yara sa concern sa Bureau of Fire Protection dapat palapit sa ila ang biktima kag nagpangayo man sa Bulig kag plano sila mag-file sa kaso batok sa sining suspect. Ang investigasyon sa kapulisan na bagon ining ginapuyo-puyo karon ni Gary Gali nga montagiya sang tricycle nga totally damaged matapos dinbubuan gid sa gasolina kag gintutdan ni Cyril Visitacion. Ang iya sinigya punupod karon ang uman ang living partner sa ni Cyril Visitacion. Bagay nga nainit siya sa makita niya kaniya inigin bubuan sa isa kagalon nga gasolina pagkatapos tutdan totally damaged sa gasolina ang amo nga single o kung amo nga tricycle. Sunod sa kay pulis Lieutenant General Hiljan Diste sa faktor nga nila lantaw tanong kay siyempre formeran before mag-living partner sila pero dugay naman sila nagbulagay. Then nakita niya nga ang motor sa yaman niya nga ginadala man sa laki nga living partner man subong sinisang sa victim so daw ang possibility nga pangimon na ayag sa nga si Pulis sa Syudad sang Escalante. Atong mga aksyon din sa mga pinatlabuton ka sang amon pagbalita kang serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon Roger Gutin report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Aksyon Roger Gotti. Balita gikan sa syudad sang Escalante. Kadtuan tanang balita ni Aksyon Arlo Ticar sa ikatatlong distrito PNP kag Third ID. Padayon nga nagaserbisyo sa katapusan nga adlaw sang bayanihan bakunahan. Sa detalye sining balita. Upod na kay Aksyon Arlo Ticar. Aksyon Arlo. Aksyon Rex sa katapusan kag ikatatlong nga adlaw sang bayanihan bakunahan o ini ginatawag nga 3-day vaccination drive nga ginapatigayon nationwide ang makatapos ang Philippine National Police kag ang 79th Infantry Masaligan Battalion 3rd Philippine or 3rd Infantry Division sang Philippine Army nga sa gihapon padayon nga nagaserbisyo sa mga pumuluyo sa banwasang Manapla kag syudad sang Victoria. Ang ila sini presensya ang mabatsagan sa mga pumuluyo nga gusto magpabakuna bangod nga ini sila nagaprovide sa gihapon sa assistance in security kag nagapangdolong sa mga pumuluyo nga magapauli sa tagsa nila sinika mga pulian pagkatapos nga ini sila mabakunahan gamit ang ila sinika transport vehicle kag makatapos ang Philippine Army ang nagaserbi man nga mga liaison officers sa mga vaccination centers sa nasambit nga mga lugar. Ini isa lamang kaindikasyon suno sa mga katapos sa militar nga ini sila ang handa gid magbulig kag magserbisyo sa mga pumuluyo kag hindi maghatag sang kakolba kaangay sang ginapasuni sang iban nga grupo diin ginatublag kuno sa mga militar ang kalinong kagatawhan ng mga pumuluyo base sa sala nila sining aligasyon.
Sa sining katapusan nga adlaw Aksyon Rex, tingob puwersa nga nagbinuligay ang mga katapos sa manaplat PNP kag ang 79th Infantry Masaligan Battalion kag subong man ang Victorious PNP kag ang 3rd Infantry Division sa Philippine Army agod nga mamintinar ang kalinaw kag kataway sa tagsa ka mga vaccination sites. Sa kabilugan, nangin matawhay ang tagsa ka mga vaccination venue nga ila sini napahamtangan base naman sa ila sini overall assessment. Report na gikan sa 3rd District sa probinsya sa Negros Occidental, Aksyon Aeronautical reporting mga kaaksyon diin ka man nga bahin sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kid Aksyon Arlo Tikar sa mga kaaksyon ta. Constipation ang problema niyo. Nagsugod ako bilang news writers ng DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Balita, una sa tamang serbisyo. Naligid lang mga kaaksyon na saan bayan ay manumbalik kita sa diniginamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEC Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ng hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Cunipo, naging manager, sila ni Anggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo,
kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Kaya dito nakilala to damo din yung mga sikat na DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why the name naman amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ang Aksyon Radio Bacolod. No? Kag baptism of fire to my part because the year nga nagsulod ko, nagdamo ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos isa nagtamo dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato din ang main responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimula ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi pa sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pambuhi. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment.
to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masarangan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacol. 684 Wala ka sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagido, no? Nga ang baka! Tutugo, sobra ka na! Sobra ng baka mo! Sobrahan man! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diri tanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kag ina siya, magsinig ka nga Jack Balaan, Virador, arat na sila sa palibot natin. So we create this story out of these stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod mapalabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon kinagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga Agad mga kaaksyon, away ta malabutan pasensya gid pabuasan tay na mga kaaksyon 24 diyas lang na bilin before paman mag Christmas Day kag 31 days before paman mag New Year's Day mga kaaksyon. Sige, standby na sa This Is My Life, temporaryo ninyo anay mangin kaupod si Aksyon ang defensor kay si Aksyon well masugaton may importanteng ilikoton kag happy birthday kay Aksyon well masugaton. Ayos, sige ako ang inyo sa ni Aksyon sa kanginan Aksyon Rex Cantong. Mga kaaksyon sa diin kaman sa Pinas labuton ka sa ngamon nga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman. Isyo, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon
Radio